site na www.sdarmphilippines.org. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong pakikinig. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong, malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y magpapawaw.
FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Isibong orasan, oras sa Pilipinas, alas 7:04. Ang oras, ang buylog na iradulong sa inyo sa kalwan sa klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kagbuylog man nga ginadulong sa inyo sa kalwan sa klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Kag subuman ginadulong sa inyo sa kalwan sa Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, extend for supplement for men, kag sang klinika DTX coffee mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Saliwat, may gabi na sa inyo tanan, mayong gabi sa bilog nga Western Visayas. Mayong gabi sa aton makauturan sa 180 ka mga barangay, siningaton syudad, sa 7 tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sa Lapos, Lapas, Haro, Mandurriao, Molo, Rebalo City proper, kag sa aton man tanan nga mga taga-paramati sa 42 ka mga Banwa,
kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo, kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan siningaton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan kag Antique, sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island, kag sa kutob sa malabutan sa ngaton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka K5 mayong gabi na, kag welcome na diri sa aton nga pagpangalaga sa paratuntunan K5 Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Sa kinandal mga ka K5 diri sa aton nga pagpangalagad liwat kita nga magatalakay na sang pila ka mga dalagko nga mga issues, mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong gabi diri sa aton nga pagpangalaga. Sa kinaandan mangin kaupon man aton karon ang mga pila ka mga balita kag information nagikan sa aton nga mga ka K5 reporters diri sa ato sining nga pagpangalagad. Mga dalagko karon nga mga balita ka informasyon nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi. Kag mga balita ka informasyon man nagikan sa aton nga mga K5 reporters kung panunitan may mga pila karon ka mga insidente nga maagyan kag malabayan. Ato sining nga mga reporters nagikan sila tagsa ka mga area of assignment. Subong medyo sarado kag kita subong ang mga wakbak to. Do kami lang nga duwa ni K5 banri di subong mo. Kaya nga aton nga mga reporters mga ka K5 may ara subong sang ginahiwat nga 101 inang seminar sa reporting, no? Amo ning kampiyon sa kuan mong sa K5 News FM K5 News FM Philippines kay gina-training gid ang tanan-tanan nga mga reporters, no, sa bilog nga Pilipinas, sa tanan-tanan nga mga K5 radio stations, mga K5 no radio network para nga mangin maayo, no, kag siyempre para sa ginatawag naton nga mas ginpasangkad kag mas professional nga klase sang approach sa pagdulong sa inyo sang mga balita kag informasyon diri sa pagpangalagad sang K5 o 5K Broadcasting Company mga ka K5, no? So subong sako-sako na tatlo kadlaw ning ilang kuan mong nga activities, no, K5 Andre. Ato ka man to K5 Andre. Away ka to ya. Okay, siyempre para sa mga reporters Diba si Pilakado dati dapat ang intra ka man, diba si Pilakado yun dili sa technical dapat reporting ka pa hindi. Yara ko po siyang unang technician sa reporter pa ang kurman pa gani mong. So depende. Ay abilidad ka man ang imo sa reporting, way ka na yung problema. Okay, so seminar man tong tanan nga mga reporters bati nagkuanan masyar man tato kitay kami sa ngakon nga old friend nga upod ko man sa media sang unas Bacolod bla. Siya ang trainer to. Siya ang speaker to about kitay kami to. Siya sa ako niya, kamusta ka ha? Haligote pariho man nga duwa nga gwapuhon gyapon. Si K5 Julius Maribeles, no? Ari diri sa siyudad sing Iloilo subong naga-training sa tanan nga mga reporter sa bilog nga Western Visayas. So especially diri sa Panay Island mga K5, no? So 3 days ni nga training nila na. Walang tawon tablay kay natawa nyo kung mapananglitan bla nga magbalik mga reporters ta mga K5 kay laban-laban wala labot nga tanlas ng ilang nga mga dila. Ang mga dila na Black K500, ginpang taliwis ni, ginpang taliwis, ginpang baid na to, pinang taliwis na to ni K5 Julius Maribeles. Pagbalik nila ni mag-report sila ni, sobra ni kataliwis kag kalagting sa ilang mga tinaga. Anitan ko magkabalik na sila mga K5, no? So sa subong gabi, diri sa ato sini nga pagpangalagad, solo flight naton subong haway kita na reporters sa mga pila ka mga balita kaya to sila subong sige pa to ilang pagata sa mga utok nila to. Raw lang tawag nila ang Radio 101
kuha ni siya ng training sa tanan-tanan ng mga reporters naton. Upod sa ilang mga station managers, ara man. Bantay man sila. Pinangbantayan man sila tanan-tanan sa ilang mga manager man. Sige, retraining nila. Natulok sila sa mga manager natin. Ano sila kuan sila, malisa pa. So, at least mga ka-K5 tanani ginpang isa-isa gini sa ila kabalo kamo ang reporting ginasiling, no? Hindi na siya basta-basta nga para pariho lang sang inang social media K5 Andre nga masyado kapos. Lain niya ang ginatawag naton nga inang reporting sa ginatawag naton nga mga pure nga mga broadcasters, journalism, mga journalist, mga ginatawag naton nga mga journalist, mga ka-K5, lain na yan, layo niya katama yung social media. Ang social media niya, kung nila makita mo to, hala, pusdak lang nga pusdak, tanan-tanan, huwag gani kakbalo kung anong sala ka o nang hindi. Tanan nga mga angles, hasta sa photography, hasta sa paghimo sa mga balita, ang mga ka-K5, no? Sa paghimo sa mga balita, kag number 1 ni kay simple malang nimong kung magbalita ka. Magkuha ka sa balita, mga K5, no? Sa mga pure nga mga reporters siya, kag mga reporters, kag sa mga journalists, mga K5. Ang news gathering, hindi basta-basta. Sang una nga tiyempo, sang amon nga tiyempo, mga K5, way pa gani social media, way pa internet, way pa tanan. Ang amon nga source, sang amon sini nga news gathering, sang una, magtawag ka sa telepono, mga ari ka di sa Iloilo City, K5 Andre. Magtawag ka sa telepono dito sa mga Ahoy, mga Sara na, okay, 500, kuhan pa na, long distance. Hindi na yan direkta. Long distance pa na sa una. Pinaka number 1 namon nga komunikasyon sa una nga ginagamit mag-report kamo is panawag nila sa una. Ang pinakauna-una piyang panawag na sa una, walkie-talkie, pero subong sang latest. Amo na sa ginatawag naton nga mga handheld radio bla, mga VHF bla to, mga VHF bla. Mga ka-K5 no, mga handheld radio mo nang ginagamit namon sa una. Way pa na ya, cellphone ni, way pa ni, no? Inang ga-report ka nga direkta nga may kamera sa una, wala pa na ya. Kaya makita itsura mo, tingog mo na sa unang batian. So, pertik ka budlay sa una nga ginatawag kung may ginatawag ka nga news gathering, pertik budlay sa una. Ikumparar subong pertik kahapos sa pinakamahapos katama nga trabaho, mga ka-K5 when it comes to news gathering, ang paghambalan sa ato sining mga reporters man nga pag may insidente nga natabo dito sa among nga lugar, bisan ano pa kalayo, ang imo nga source hambalon mo lang bi picture abing ni videohi gamay kay send sa amon bi automatic nga makakipay bara dayon mo pagambal mo nga i-send sa amon bi videohi abi automatic yaran iya dayon, mga ka-K5. Lain niya sang una nga tiyempo sang una nga tiyempo, mga ka-K5, wala ya inang video, wala papi, wala tanan. News gathering sa una, paghambal nga may encounter, like for example, may binakbakana ito sa mga binokid sang Leono, sa mga binokid sa Igbarasto. Hindi pwede nga hindi makatuhan, kay kung hindi ni mo pagkatuhan, wala kagi sa may makuha nga balita. Amo na siya ka-K5 Andre. Subong way ka na gani kabati, subong nga may mga reporters nga nagasakay upod sa mga chopper, kung may mga ara nga mga encounter sa mga babaw bukid. Kami sa una nga mga reporters sakay pa sa chopper upod sa mga military. May ara sa una nga gabakbakana is tunga sang taramnanan, ara ka man tuga upod, kung purmi hapa karmi hapa ka man. May posibilidad nga sa ibang nga mga lugar ara pa man nagakatabon, labi na gid sa mga giyera. Pero sabi sa nga giyera to sa Iran kag sa kuan ba to, Israel. May mga reporters na dira mga K5 nga mga membro sa media nga ara pa na da. Pero perte ka budlay galing mag-amo na magpadaso-daso kamo sina K5 Andre man nga way sa may ginapili ang missile nga lam kuan iguon. Hindi bla. So ining
ginhiwat nga mga ka-K5 nga kuan sa nga to sining kumpanya no sa pag seminar sang tanan-tanan naton nga mga reporters perte kanami gid no. So sa amon sang una K5 Andre why niya tuod man di buinas ni katama ning mga kwaning mga empleyado sa K5 News FM, most especially mga reporters kag ang mga news writers no mga newscasters di buinas ni katama mga gingastuhan sang kumpanya ya K5 Andre mo first time niya nga ang kumpanya mo nagagasto para sa seminar sa mga kabakwan seminar sa mga reporters mga K5 no perte ka di buinas ka mga kwaning mga kabataan yo ning mga ginpang seminar ni subong amo ning pinakadibuinas man nga kakuan kay imo yam libre si Pablo K5 Andre libre nga ginaseminar ka sa pinaka basic no kung paano maghimo sa ginatawag nga news gathering, news reporting and newscasting, news writing. So samon sang una terrible nga pangahoy namon sang una sa mga kasubong sini. So diri lang niya natabo sa kumpanya no sang 5K Broadcasting Company nga inang gingastuhan no hamako mo 3 ka adlaw nga seminar inyo lalabot sinabi libre pa kaon libre pa ay sus Maria Hunis midigarapon ni Santissima hindi mo kita sa naman dugangan utok mo pagataon ang utok mo pagkatapos pakaunon ka pa nga pakaunon sang libre tapos ang imo nga knowledge K5 Andre hindi na iya makawat simo ara na iya sa imo nga daan mo chilingon amo gining pinakadabes man nga libre na mahikuan ka pa may libre pa nga pagkaon so samon so nagaparang laghap kami sina kaga pinakadabes kid no kay ang ila mga ka K5 ang pinaka-the best gate kay ang ila nga speaker hangkilan nga journalist nagsugod man siya pareho man sakon nagsugod halin sa field no pakadto sa halin sa field pakadto sa news center pakadto sa production pakadto maka-K5 wala wig inang daw ang tanan-tanan bla no ginagyan niya so botsilingon pinaka-basic nga pamagi sang broadcasting ka K5 matudlo gina sa inyo tanan-tanan no amo nang pinaka-kampiyon mga ka K5 no so at least di buinas ining mga reporters nga diri sa K5 News FM kay may seminar nga ginhatag kag libre pa tanan-tanan pati ang venue libre pating pagkaon libre 3 ka adlaw nga sige-sige kaon subong mga ka K5 may happy-happy to sila laban si boss ara nagabot si boss why ara sa makon mula na ay puwerte tos Maria Hunis tigarapon Santissima ara pa si Doc Ramil oy hindi ka mo sina ay so sa galing kay ti may program ko kung wala lang ko program atum ko na tumong nagligad yan ito ato ko to kadto ko to sa kuana kadto man ko to siling ko na di pa wala lang ko tapos di pa sulod man ko to sang di pa sulod man ko to kay 5 Andre di pa wala lang ko pamatyagan ko do manager man ko kay 5 Andre mo man nga ako nga pulungkuan upod ko mga manager to ambal ni Sir Jean Paul sa kanya dito ka pungko bate ulo istorya ko pag pungko ka ba puro tanan manager ako na updan pungko ba manager man ko ba kanang kampiyon mga ka K5 no ito ni at least kaginami sinikemanti may ginatawag wala naton nga inang camaraderie bla K5 Andre no itaay ka mo sa mga upod mo sa mga na-assign to sa Roa sa Kalibo no sa Antique sa Aklan sa Kwan sa Rojas sa Kapis mga kabanwahanan ta tiriringog ka mo kritaay ka mo ti kundi at least may banding nga ginatawag bla no so mo na siyang pinaka-kampiyon ayos para sesi pa basi mambal ka mo bla John
Idol daw, ikaw na isa gawa ka daw ka mga reporter sao? Pasensya gid mga reporter sa subong puro sako gid. Ga-learn pagit sila gadugang sila yung mga utok na subong ginapangdaskan to subong mga utok lang ni kay 5 Julius Maribiles. Yung mga utok na pangdaskan subong ni kay 5 Julius Maribiles. So, ginapang kwantong ilang nga mga dila to ginapang baid ni kay 5 Julius Maribiles subong. That's why ko subong reporter. But anyway, duwa ka oras ka programa ni kasimple na kidyo kapulot Maria Ihunis di Grapon Santissima. Siya nasta pa ni mag-aga. Kumplito tadi siyang isyo. Kumplito kita diri sa mga balita, no? So, nga ka K5, bantayan nyo na ang pagbalik sa aton sining mga sa aton sining mga reporters kay kuan na sila mga hangkilan na sila matamat na sila baid. Sa sining pagkatapos ang seminar nila sa sining ginhiwat nga inang K5 Radio 1 basic reporting training mga ka K5. Ayos, wala sige. Sa ato sining pagpangalagad nano karo mga pila ka mga dalagko na nga mga balita kay informasyon aton pagatalakayon. Pero before sina sa aton gali sini nga mga followers blang nagapig-upod diri sa aton sini nga pagpangalaga. Try nyo nga bilin kamo sa inyo sini nga mga messages ang inyo sini nga mga comment sa comment section sa K5 News FM Iloilo nga aton sini nga Facebook page o hindi gani sa June Kapulot News Live nga Facebook page kay naka cross post ini siya, no? Sa K5 News sa halin sa K5 News FM Iloilo kag sa June Kapulot News Live nga inang Facebook page mga K5 pwede ka mo dira makakwa, no? Makapadala sa inyo sining nga mga comments sa comment section gusto niyo magpatamyaw kay man ti Domingo man subong. Today is Sunday, September 14, 2025, meaning Domingo makita subong so pwede ko nagliga dabi pertext ako sako hindi ko makwan hindi ko mabasa kag hindi ko mahatagan sang pagtamod niyo sini nga mga mensahe niyo sini mga komento diri sa ato sini nga pagpangalagad mga K5 nano mga dalagko nga mga balita kay informasyon nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad sa mga balita lokal sa aton karon nga mga headlines sang mga balita lokal mga K5 sinigid lamang hapon mga alas 3 may duha ka mga driver nga nag-ala ano ganin yun ng Morales versus Pacquiao. Wala tawag no duha ka mga mga driver na sang jeep inang jeep pala nga traditional, no? Araw na driver sang traditional jeep diri ni sila mga K5 nagpakita sang abilidad nila sa may parking area sang SM City Iloilo sa may distrito sa Mandurriao. So ginkatuan sa gwardiya kay pinang saway kay sus bakbakana ilang duwa nga ang ginalinan sinabi niyo kung anong ginawayan nila sina pasayro man lang. Naraw ko grabing isa daw kung magtayada mo daw si Pio daw si Manny Pacquiao isa tapos isa daw si Eric El Tilibre Morales grabe tayada siya pagsumbag hop bumbana lang isa medyo numunuwo pero isa daw may height pro gaba to mo isubol yang ang isa so na to daw nagdariding isa. Ara mga K5 nagkupanay duha. Ara ginbulag sila ba duga balita kita parte sa boxing sa sports Pacquiao versus Morales nga bakbakanay ba. Yun na Pacquiao versus Marquez pwede man. Mga K5 ara nagklint ang duha ka mga boksidor. Ara nagtayada nagsumbag left hook. Igo ang nakablong siri ang nakablong lasaw gian nagdaride ginsunog ara naggintambagan sila sa nakaputi apang wala nagpadabag ara nagsumbagan na sila liwat ba. Maria Ihunis
ti garapon ni Santissima. Abi niya kung anong ginhalinan sina. Ang ginaawayan nila sina, pasahero. Nag-agaway sila nga duwa sang pasahero. Ti karon, hindi hindi magpatambag, pinangtambagan na sila gani sang ilang upod man nga mga driver man. Tama na. Singa mano ka mabato agad. Posisyon niya. Tima, hindi ka mo pasaway. Sige, bahala ka muna. Tambagan pa sila sa nakaputi nga upod nilang driver, nara. Ay, paidog-ido ito isang. Isa naman niya, nagsubol. Sige, tima, mabato agad. Sige, bahala ka muna. Mga kaki-5. So, pagkatapos na sila nga duwa nga pagpabalhas, nagpasinsya na mo silang duwa. Tapos na pabalas nga duwa. Nya ti parts niya. Ginaman no ta makasuhay ta. Sinya kung makasuhay ta nga duwa karon. Duwa kita pirde, way ta karon og bakal way ta karon og bakal bugas dalon pulis balay. Okay na to parts yung pabalhas ta. Importante sila parts na kapabalhas na ta. Di ba? Bulong sa kakig kag sa kakwan. Mga kaki-5. Kamning duha ka mga driver nga ini, nag-away sila bangod na sa pasahero. Ang isa ka driver amo tong dito sa daw kulor nga kuano nga silver. Ang isa ka driver amo ning driver sang ining kuano nang pula nga kulor man sang jeep. Parehong ruta nila ni nga duha. Dira sa may SM City proper. Daw pakadto bla ning ilang nga ruta sa may sa may waterfront area, no. Kaki-5 sa city proper. So, agaway sila nga duha pasahero. Hasta nga sang ulihi, hindi matambagan gid, gintambagan man sila kung tani sa mga upod nila, pero daw gusto gid nga magpabalhas. At nagpabalhas sila nga duha Kana sang ulihi, para nga hindi na gid lang magamho kag wala na sang problema. Kay kun maginakusaray sila nga duha, dunganon sila nga duha sulod sa prisuan. Kun ara sila nga duha sulod prisuan nya, hambalon na sa pulis nga hala. Ara kamo sa prisuan, way kamo pareho hala tuduhin yung balbalanay daw. Sila anay sang ulihi mga kaki-5, nagpatawaray man sila nga duwa. Nagpasensyanay kag nagambal niya, sige patsa, biyahe ka to, biyahe man to. Yang pasahero na niya ba't pila kabilo ito nga pasahero, ganang ilang nga ginagawan nga duwa, Maria Ihunis, tigarapon sa Santissima pasahero, gilang. Kaya manti mga kaki-5, dako na nga bagay si Ilaya K5 Andre ang pasahero mong. Like for example, duha ka pasahero, tatlo ka pasahero, isa lang gani ka pasahero, dako na nga bagay sila nga duha sa mga driver nga na kay nga ati mako mo plate na karon 12 pesos. Yadi pa na yang 12 pesos, kada amo nang ginasiling bala nga dali isa-isa lang na pro supot man among ti karon bangod sina. Ambot ko nano naman ngimo nga daw ka controversial sumusang SM City man. Nagligad nga si Mana, kontrobersyal man ang SM City. Kay hinold upan man to. May biktima man to nga na-hold up. Nalampusan pang tigulang, senior citizen. Pero pinagkasakit gito nga kontrobersyal. Kaya ang hold upper pa mo pa ang buligan, mga kaki-5 ni Mayor Isa. Amo to yung pinagkamasakit, kaya pinagkakontrobersyal. Kaya ang biktima nga na-hold upan, tigulang, senior citizen, nakwaan sang 30,000 pesos nga cash. Tapos, sang madakpan ang suspect nga hold upper, nga ka-K5, nagkantos Mayor Isa. Pagkanto ni Mayor Isa, siling niya na truma, siling niya asawa. Kaluluoy, siling asawa, siling niya buligan, tagid ka mo ha. Hindi ka mo magkabalakan niya kay buligan, ta ka mo. Ang tigulang nga senior citizen, amo to ya wala to ya guro na truma tong tigulang to man nga lampusan to yung pistol whip to nabukol agtang sa to nga ginlampusan sang 38 sang pusil mga kaki-5. Amo pa to ya ang wala na truma. Ang na truma ya amo pa yang hold upper na binigyan ng asawa sang hold upper kuno na truma gid. Sos Maria Ihunis tigarapon sa Santissima, amo tong kontrobersyal. Subong na mga kaki-5, ikaduha nga kontrobersyal
Sa SM City, dra na sa natabo sa may ila da bala nga inang parking area da ng ano ganin na do terminal nila bala nga dra gaalagi ang mga salakyan nga jeep. Nga nagakuha sa mga pasahero, nagakarga sa mga pasahero nagasakay pagkadto sa may city proper. Pasahero man ang ilang ginawayan to. Nag-boxing sila, nag-ala Marquez Pacquiao sila. Mga ka-K5. Pasahero man, maya-mayo man kay nakaara man dayo, nakakadto man dayo ng security, pero nantawablaw, igo mag-abot ang security, tapos na sila. Tambagan sila nga doon. Tambagan sila nga duwa sang sang upod nila nga driver, pero ano mo ka hindi gid magpatambag mo. Ang isa naka-chinilas, grabe no. Naka-chinilas lang, isa naka-sapatos. Tapos taas pa, grabe no, puro man sila nga duwa naka-blue. Ay, Maria yun. So, sila may panisales. So. Sige, patsanay ka mo. Ang mga pasahero, tago-tutoy, kadla sila mga pasahero niya, niya, biga, bakbak. Ay, Maria, ihunis, tigarapon ni Santissima ka mo. Mga natabo ina, mga kaki-5, mga alas 3 kaginas ang kagahon. Dira sa may, sa may SM City, inang parking area. Ang parking area ng gali ng terminal. Dra na nag-agi ang mga salakyan kag nagakuha sa mga pasahero sa may atubang gid mismo na sang SM City, mga ka-K5. So manang pinakauna nga yung si Warren Victoriano pa niya ka mga sungak-sungak sa niya sa mga pasahero abyo. Di kabalo ka mo sa mga sa mga inang driver ka subong sini sa mga jeep nga ni. Na sa ilay mong dako na nagabagay sila makakuha sila mga pasahero do tag 2 bilog 3 ka bilog dako na nagabagay si ila. Nga ati income na nila mo dugangan pangamahal daan subong presyo sang gasolina sang krudo. Lalabot sina mga ka-K5. Ang dapat sini panghambalan sila panglaygayan sila nga nagaaway kamo. Gamay nga gabagay na tag 12 pesos, 15 pesos nga pasahero presyo ang klitis ang pasahero butang tabi 12 pesos no. O 15 pesos da kung dako pagid nga. Pero awayan nyo gid. Ang ginaway nga duha kung kadto nyo na to sa DPWH kang magpakdol sang ulo sang mga taga DPWH nga kawatan sa kabansang gobyerno. Milyon-milyon. Mga ka-K5 sa pagkamatuod lang naluoy kunin sa ila K5 Andre mo man nga kaluluoy. Gamay nga bagay, piso-piso ni pinakataas ni ginagawa nila kung 2 kabilog pasahero 30 pesos. Kung 1 kabilog pasahero pinakataas ni 15 pesos. Ang ginagawa nila mga ka-K5 dito ya sa sa Senado to sa Kongreso. Ang ginaistoryahan to ya trilyon no bilyon no. Bilyon kag trilyon ginaistoryahan to ilayayahay 15 pesos so awayan nila mapinatyanay sila kung mga ara ko na natabuan nabi panglaygayan ko ni sila nga duwa mo. Ang balo ko ni sila nga duwa sa bisagi sa amo nga bagay awayan gid makuan kamo tapungulay kamo padugaan nyo pabalhasan nyo ang inyo na nga ginahimo sa gamay ginaawayan nyo. Samtang ang aton to yung mga congressman kag mga senador panamit to sila sang tag binilyon-bilyon nga kwarta. Ang pamilya Diskaya to yang ilang inasalakyan to yang ordinaryo lang to yang bakal to yang 42 milyones nga balor sang payong. Ang inyo ya ginawayan nyo 12 pesos 15 pesos. Mga ka-K5 amo na gani kaluluoy maning mga driver nga ni. Amo na ni may posibilidad ang epekto sinatawag nga gutom kay 500. Gutuman na mong isipa bala. Pasakyon mo pasahero 12 pesos ang iyang aplite. Tapos bakal ka bugas. Buhinan sang tax ang bugas. Kadto ka sa mall. Makaon ka buhinan sang tax ang imo sila nga ginabakal. May patong nga tax. Kadto ka sa mga restaurant, kaon ka to.
Wala labot nga may service charge na, may withholding tax pagidyapon. Mga ka-K5, bayad kita nga bayad sang buhis pagkatapos, mga ka-K5 amoni, so bangod sini, sang sobra-sobra nga mga buhis nga ginabayaran naton nga ginakawat malang sa gobyerno, apektado ang aton nga mga pumuluyo, bangod sinatawag naton nga poverty ukon kaimulon. Bangod sang kaimulon, nagailinaway na sila ahaw na gid lamang sa mga 12 pesos, 15 pesos da sa pasahero. Pasahero lang yung ginawayan nila yung mga ka-K5. Lantawan nyo kung ano bala. Kabay pa nga ang ini nga sitwasyon nga napakita na mo na sa inyo. Silbi pagturunan kag dapat nga makonsensya ini mga congressman kag mga senador kag mga taga DPWH nga mga kawatan kag subong man mga kontraktor nga mga sindikato. Hindi Black K5 Andre. Ila ginawa nila kapangita sang kwarta. Pati pasahero awayan na nila. Pero kamo nga mga yudi patula kamuda nga ara sa gobyerno. Ilabi na gid ang mga taga DPWH. Ang kahimbon nila, kakumplot nila nga mga kontraktor. Kag ang mga congressmen, kag ang mga senador nga nagabaton sang komisyon halin sa mga binilyon-bilyon nga balor sang mga government projects, ilabi na gid infrastructure projects. Katulad sini sang naalimunaw nga flood control projects mga ka-K5. Ate, kaluluoy ni mga ka-K5, nag-inaway ini sila bangod sang kapigaduhon. Kapigaduhon na gilang nagsugo, sili ko nga nag-ilinaway ni kay nga kung wala ni sila ng tagsa-tagsa ni may pamilya ni K5 Andre mong may mga asawa ni, may kabataan ni. Yung tagsa-tagsa gatinguha para nga maka-income. So bangod ka nag-inagaway pasahero, income sini mga ka-K5 ang ginaawayan nila. Pero ang mga tao nga sa gobyerno, ka-K5 ga pinagusto kag pinanamit sang milyon-milyon kag binilyon-bilyon nga ginkawat nila sa sining duha ka mga driver nga ini nga nagatapungulay subong bangod gid lamang sa gamay kag sinintimos nga kwarta. Sa mga silbi leksyon ni. That's why nga dapat ni panglagayan ning duha ka mga driver ni sa sunod di kamo mag-inaway. Kung mag-inaway naman lang kamo, dito kamo kadto sa taga DPWH pangpakdulay itong mga direktor nga kawatan. Di kadto kamo sa Senado to, pag isa-isahan nyo to binting talinga sa mga senador nga mga kawatan. Hindi gani, mga kontraktor to, pang pitka nyo to sa talinga, mga kontraktor nga mga kawatan ka mga sindikato. Mga ka-K5. Kaya muna sang ginhalinan, mga ka-K5 sang diamak nga puwerte ka kapigaduhon nga katabo sa aton, kaya ang aton nga supposedly para sa aton ginakawat kag ginakauti sang mga tao nga ara sa gobyerno nga nagapulungko dira. Labi kag labaw sa tanan special mention ang DPWH nga among numero 1 kakawatan kwarta sa kaban sang gobyerno mga ka-K5. Istoryahan tra karon diri sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5. Kag ibang paginaton nga mga balita, ibang panaton nga mga headlines. Mga ka-K5, ICPO Director Kim Ligada personal gid nga nagkadto dito nagpatunga sa away sa mga pamilya sa may barangay Kalumpang. Primero ang una nga balita nga nagwa K5 Andre may tiniruhay. May shooting incident kuno. Ikadto man tong aton nga mga pulis man Sos inaway gali pinamilya. Inaway sang pinamilya pero kinahanglanon gid K5 Andre ang presensya sang pulis. Kay sunod diri sa Kakagawad Lorderin Lim sang barangay Kalumpang sa distrito sang Mulo nga ang ilang away kinanglanon gid man siguro nga kinanglanon gid man siguro nga kinang presensya sa mga pulis bangon kay ti daw ti siyempre ang pinamilya daw hindi na hindi na gid mapigar sa mga barangay opisyal. So muna nga nagkadto ito si ICPO Director Kim Ligada kag personal nga nagpanglaygay naman sang mga magpamilya to at Mayo man muna nami at least gakadto dayon aton pulis sa Domingo nga adlaw subong ka-K5 ato tuya si Police Colonel Kim Ligada mga ka-K5. Samtang sa ibang pinaton nga mga balita, iban pa nga mga balita lokal, mga ka-K5, may di mag-uto dito sa may banwasang Haniway, ang may ginpatigayon Black K5 Andre nga kwan, nga inang paimplementar sang search warrant.
bangod kay gin-applyan sang search warrant ang ilang nga puloy-an kay nagahupot ini sing natawag naton nga armas luthang ukon mga pusil. Ang isa ka utod nga manghod kay 500 nagkadto kay ma-witness. Karon pagrikisa sa mga pulis, may taklos magaling tarsoy. Imbes mga ka-K5 nga ma-witness to siya, kadto sa mong ma-witness ko kay gina-search ang ilang nga balay mong kay ginpakuan mong ginpapanaugan sang search warrant o kung natawag nato na sa mga hiligay nun, mandamiento de requisa. Ayan na sang kuan Espanyol ganun nga term, no? Mandamiento de requisa. Kaya karon gi-requisa to ilang nga balay kay man timi ginahuptan kuno nga armas. Kadto man to saya kag magkuan kag magtambong kay ti siya kung siyang ma-witness mo. Sus, siplatan ka mga pulis ang isang ang utod. Siplatan ka po siya nga bukol kilid mo, haw. So sigo lang tawon Maria Ihunis ti garapon ni Santissima kay 5 ba Andre. May unod nga pusil ang iya nga kilid. Imbes nga ma-witness siya, dalas-das man sila nga duwa eh. Saya sila nga utod mga ka-K5 kay pati siya nakuhaan sang pusil. Kaya nga hawak mga ka-K5 santang ginapatigayon ang search warrant or ang pagpangrikisa sila nga puloyan kay may mga naga-report ng ilang sila nga balay ginahuptan sang armas saya sila nga utod. Dira mga ka-K5 sa may Banwa sang Haniway. Yan tara karon diri sa ato sila nga pagpangalaga dirigid lamang sa K5 Night Watch. Kagiban paginaton nga mga balita kay formasyon karon sa parte sa aton nga mga balita nasyonal, mga ka-K5 sa balita nasyonal naton karon. Headline sa balita nasyonal: Special Investigation Commission nga gintukod ni President Ferdinand Bongbong Marcos may 3 na ka mga ginpanghingadlan nga sigurado na gid. Mga ka-K5 no, ning 3 nga ini ti isa diri amo si former DPWH Secretary Rogelio Singson. Mga ka-K5, ang ikaduha diri mga ka-K5 isa ka babae no daw kuan siya daw isa ka inang kuan no manager sang isa ka dako nga kumpanya. Mga ka-K5 nga mangin investigator man kag mangin member kag ila sini nga investigador gid nga among opisyal nga imbestigar kag advisor amo mga ka-K5 ang mayor sang Baguio City nga si Benjamin Benji Magalong. So 3 na mga ginpanghingadlan nga mga pangalan nga mo ang magahimo sang special investigation sa sining task mga ka-K5 ginpapanaugan o ginpapanaog nga executive order ni President Marcos nga maghimo sang Special Investigation Commission sang inim nahanungod mga ka-K5 sa maanomalya nga flood control project diri sa bilog nga Pilipinas. So tanan-tanan ni imbestigaran di bilog gini nga Pilipinas, hindi lang ni kay siling nga dito lang sa Manila, dito lang sa may Luzon, kundi bilog gini Luzon, Visayas kag Mindanao. Kalos kalabanan gid Luzon, Visayas kay ang Mindanao daw talagsal na to yung may mga kuan, may mga natukod to. Ang Mindanao gani nami pa ganin pa-implementar to iyamo. Adria sa ato sa Luzon kag Visayas daw amo ni silang mga pinakadako gid nga may mga problema na ikang tanan sini mga ka-K5. Suryan tara karon diri sa ato sini nga pagpangaragan diri gid lamang sa K5 Night Watch. Pagpagit nga mga issues nga mga dalag ko may kang tanan sa ining maanomalya nga flood control projects nga ginareklamo mga ka-K5 may mga grupo na gani nga nagahimo na gani sa natawag nga rally o kon pagprotesta sa mga dalanon wala humalin diri sa syudad sa Iloilo. May mga nagprotesta na kagahapon o sa ligad nga Biyernes nga adlaw. Then dito sa may Metro Manila madamo dito sa mga nagaprotesta mga ka-K5 angot ini sa maanomalya nga flood control projects diri sa bilog nga Pilipinas mga ka-K5.
Istoryahan ta na karon ha. Diri sa ato sila nga pangalagad mga ka-K5. Ang mga balita ngayon batan ng builog na nga ginadulong na sa inyo sa Kalwan Sang Klinika DTX 500 the superior antioxidant kag sa Klinika Mighty C the alkaline base nga vitamin C. Amo ni siya ang power duo sa Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Centers nga sa diin ini mga ka-K5 ang maayugid para sa pagpabilin nga healthy ang ato sining lawas kontra sa mga pamalatian katulad sa hypertension, diabetes, sakit sa kidney, sakit sa korason, sakit sa atay, sakit sa baga, sakit sa aton nga kasudlan, tanan-tanan nga parte sa lawas naton. Especially ang nagkalilain nga klase sang cancer, cervical cancer, prostate cancer, lung cancer, inang colon cancer, sarcoma cancer, tanan-tanan nga mga cancer, mga ka-K5, pwede ini nga malikawan para nga hindi magtapik kag hindi magtubo sa aton nga lawas. Gamitan naton sang Klinika DTX 500 kag sang Mighty C, di power duo sang Klinika de Alternatibo Medicina, mga ka-K5. Nga ang kinanglanon ginaton ini kag gina-introduce ko gini sa inyo mga ka-K5 tungod kay ang Klinika DTX 500 puno ini mga ka-K5 sang anti-carcinogenic properties. Agod nga mapunggan ang pagtubo sang mga bukol sa lawas naton. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa DSE kundi sugarcane extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Ang Mighty C naman mga ka-K5 isa ka alkaline vitamin C ang kampyon nga immune system mediator nga nagapaskusog sa immune system capabilities agod nga patyon ang mga naguba nga mga selula sa lawas naton pinaagi sa apoptosis bago pa man nga mag-mutate kag mangin kanseros. Aman akon nga ginakumbay gini sila nga duwa, Mighty C kag DTX 500 para nga malikaw kita sa balatian. Ang ara nga daan sa ato sining nga balatian amat-amaton niya nga paayo pinaagi sa sining pag-inom naton sini. And then kung kita nga wala na sa mga ginabatyag nga balatian, mas nami ngay mo naton ini nga maintenance kay hindi man ni saya mga ka-K5 makahatag sang side effects sa lawas ta. Kag hindi sa makaepekto sa lawas ta kay pure ini siya nga natural. Wala ini sang mga side effects, pure nga natural. Ang iya sini nga mga ingrediente, wala sang mga kunanong nga mga chemicals nga ginadugang. Rason nga pure sa nga natural, ginatawag siya nga food supplement nga may medicinal value nga sarang makabulig para nga ma-maintain ang ato sining nga lawas nga bagapabilin nga healthy. Klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw naton nga pagaimnon para nga hindi na magtubo ang mga bukol-bukol sa lawas naton kag labi kag labaw sa tanan hindi na kita pagdiabetison kag paga-high bloodon. Klinika DTX 500 kag Mighty C bakla nyo sa tanan nga mga butika nationwide. Labi na gid sa tanan nga mga Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Centers ni Doc Ramil Oy. Aton nga oras alas 7:51. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa... Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Klinika D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Klinika D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Klinika Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may
tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi. May tisi, vitamin C, para pirmi malipayon. Inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi. May tisi, vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi. May tisi, vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka parehas ang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating, sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5
K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alam sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon na estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon ng estasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampyon ng estasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. Halin rigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon nga estasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan, nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang Kalinga. News FM, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Kabalik na mga ka K5 diri sa aton nga pagpangaragan naton nga oras karon.
Nakalabor kita sa 2 minutos na nakaligad sa alas 8. Sa ato sini nga pagpangalagad, mga ka-K5, inang antes kita magbasa, hatagan ko karon hostisya inyo sini nga mga mensahe adiri sa ato sini nga mga tagpalamati sa ato mga kauturan, sa mga padala sila sini nga mga mensahe, labi na gid sa mga naga-comment diri sa ato nga comment section. Hatagan ko hostisya inyo sini nga pag mga komentaryo karon ha diri sa ato sini nga pagpangalagad, mga ka-K5. Total Domingo man subong inang antes na i-check naton anay mga ka-K5 ang latest nga weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo. Ini may kangtanan sa sitwasyon sa ngato sining kuno nga panahon subong, no? Kamusta ta panahon ta kuno sitwasyon subong? Buhi pang panahon ta. Awaso sa check ta panahon ta kung Mayo. Gaway man kaulan-ulan na lingina sa ngagas ta subong ano. So, nami man very check na to ng sitwasyon sa ngato sining panahon na mga ka-K5 dugay-dugay. Diri sa ato sining pagpangalaga, no. Shout out tanay sa ato sining mga followers sa kay Rhea Capanas, Baw Ihada. Gamay gabi. Kay Apple di Up Tabat Taasan. Shout out ko no. Sa kay Virginia Pareño, sa kay Marivic Pareño Taasan, kay Paday Espulgar sang Barangay San Pedro Mulo, nga nagapamatig diri sa K5 News FM Iloilo. Subong man sa Taasan Hilado family, sa may ungka, no, naga-monitor man kag ginatamya man si Dino Takuyan de Loria ngayong gabigid. Sila nga Idol John, grabe sila nga ang manukot ang mga tricycle, hindi bala nga gabiyahe sa Kalaparan lang ako halin sa Zone 10, pagkato sa Zone 6 Kalumpang 25 pesos gidang dala ko bata ko nga 7 ka tuig, baydan ko 15, reklamo pa ang driver. Pwede manlakaton tani kaso dala ko bata ko. Ati gapasuber sige lang bla kay duga-duga istoryahan ta na karon na kay resubong sa linya nato ng ato sining Pag-asa Iloilo. Opo na naton karon sa piyak nga linya si Engineer Ferds Rubin sang Pag-asa Iloilo sa latest nga weather report. Engineer Ferds Rubin sa latest nga weather report. Good evening and go ahead, sir. Yes, sir. Good evening. Sa mga sokay nga pagpalamati, amo niya sa latest weather update para sa subong na September 14, 2025. Sa karon, kay nang alas 3 ang hapon, naman sa nga low pressure area, nasa Kalayon, 115 kilometers north sa Coron, Palawan. Ang LPA, wala natin yung lauman na posible pa magdevelop siya sa Kabagyo. Sa Pag-asa Visayas, magaluuban mga kalangitan, may posibilidad sa mga lasta matagulan paglatago sa Departamento ng Region dala sa LPA ini. Kinatatuloy ko sa langan hangin halin sa ng sidlangan ang may babaw sa Western Visayas, diin sana itubig serangan at mga pagbalog ang sa ating karigatan. Temperatura naton 25 tugtog 30 degrees centigrado. Adlaw nagatunod alas 5:51 kainat ang hapon, butlak-buot sa alas 5:39 sa paagahon. Amo na latest weather update ng Pag-asa Iloilo, Ferds Rubin, madamagit salamat. Hello, Engineer Ferds. Hello, sir. Hello, sir, Engineer. Yes, sir. Inang mamangkot kita nang ini parte bala sa low pressure area nga makita sa may area sang inang north of Coron, Palawan. Singsan ulan ni siya nasiplatan, sir, sang subong ilamang ni mga inadlaw? Yes, sir, sa mga naligat man inadlaw actually. Sa mga Verdes pa sa usually. Okay. So may tendency nga or may posibilidad nga may tsansa nga mangin isa ini siya ka tropical depression or mangin bagyo?
Wala sir, sa latest analysis natin, unlikely ang aton LPA nga mag-develop sa Kabagyo based sa latest analysis ng Pag-asa. Sige. So, kuan man lang gali no, medyo damol-damol nga galom do muna puron-puron na Engineer Ferds Rubin, sir. Yes sir, may mga pag-ulan sa ibang partisang region dahil sa mga severe, sa mga thunderstorms dahil sa iningob LPA. Sige. With that, Engineer Ferds Rubin, thank you so much and good evening sa liwat. Thank you sir, sa liwat, may mga gabi na. K5 News FM Kampiyon Report. Mga ka-K5 na batian ng latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo. Kung kita sa kay Engineer Ferds Rubin, may kang tanan sa sining sitwasyon sa ato sining nga panahon may nakita no sa may area sang 110 kilometers north of Coron, Palawan ang isa ka low pressure area mga ka-K5 pero amo ni nga gin siguro tagid nga kay Engineer Ferds Rubin kun bala inang may tsansa nga mag-develop ini sa bagyo kung tropical depression. So far daw ay magkuno no? Pag guom-guom kapag gulugalom kapag ulan-ulan dito sa part sa Coron, Palawan. And diri sa aton kung kaysa mo man no dulom-dulom kag mag-ulan-ulan man ulan na gid man subong mong mga ka-K5 no man pa sa nagdigad nga mayo hasta subong ulan-ulan kay kapin pa daw may hara nga daan nga broadcast ang aton nga Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration kung Pag-asa may hara nga kuan nga daan nga inang forecast nga makatilaw kita sang medyo slight no medyo slight K5 Andre no slight nga La Nina. So kung magambal kita nga slight nga La Nina o kung La Nina nasiling naton blang masaming nga pag-ulan-ulan ti daw ka delikado K5 Andre kay ang kakululbaan sinidiri abi mo kun tungod kay ti damo-damo sang problema kag perting aton sining problema sa aton nga mga flood control projects. Kunigoon pa kita sang La Nina ga baha gani nga ulan-ulan lang na pirahe kun La Nina kay 500. Laban-laban kun malumos gani kita sa tubig. Hindi nyo na mga ka-K5 na mabaso lang aton nga mga pumuluyo basi pangitaon na taga DPWH ka mo itagbong sa dagat tinanay sa may baha. Taga DPWH kagang mga kontraktor. Basi kung madrasdas pa pati mga congressman. Daan nga mayara nga daan nga forecast mga ka-K5 ang aton sining Pag-asa subungo. Nga may ara kita sang ma-experiensyahan nga slight nga La Nina mga ka-K5. May lang gani kay da medyo slight lang nga La Nina. Kay kon El Nino gani hindi bala kon El Nino ti irinit. Nagalitik ka nagabagtik ang duta. Nagkahubsan ang mga suba. Pero kon La Nina siyempre way patay ulan-ulan, way patay gum-gum, way patay hibi sang langit. Ang tubig nga ina nga ihibi sang langit diri gina matupa sa kadutaan. Kung ang aton nga mga flood control projects mga K5 puro tanan mga lawlaw ka mga lapsoy mga wala pulos ang iban sinidirigin pang gasto ng kwarta nagkalatapos na may mga arat na sila nga mga certificate of acceptance sang project pero igo nimo pangitaon mga ka-K5 na full payment na nabayaran na sang DPWH ang mga kontraktor. Igo mo pangitaon ko sa din ng proyekto mga ka-K5 Andre. K5 Andre, why sang proyekto? Tidaw kaangay gali sa mga nag-alimunaw, nagkalatunaw lang ang mga aso. Buot silingon ang ilang mga project si 5 Andre, puro tanan drawing. Pareho bla sa istorya kag sa joke bla sang kuan sang maestra kag sang bata K5 Andre. Siling sang maestra siya, "Alright class, our lesson for today is about arts." Okay, class,
ang tanan nga klase sang sapat nga gusto niya. Okay, 500. Di sila isang bata, Mamang, ari akong drawing nga sapat, mamo. Kind of animals, ma'am. Aba, ano ina? Kwani siya, ma'am? Nang dog. Ay, very good, very good. Ma'am, ari ako niya, mamo. Ano ina? Juan. Kwani, ma'am? Carabao. Ha? Carabao? Ingaan nga wala man na diri sang Carabao. Nga daw mga kuris-kuris malang ni. Di, ma'am. Inang kwan, ma'am. Ang Carabao nagapangharap da sang ilamon. Di kay wala na da sang ilamon na ubos na ting lakat na siya eh. Damo na sa kalimbawa ya kay 500. K5. Kalimbawa ya nga may ara nga drawing nga flood control project. Pero wala gali drawing. Di kung pamangkuton ka, mangkot binabase kung mamangkuton ng kontraktor binig dito sa may Bulacan. Pagpamangkot, yung tindi na tong flood control project. Siya nawari naman, ito humana gininiblahan value humana. Kalabot siya nga na humana. Ginbayaran na, fully paid na. Didiin ang flood control projects, di. Sabton ka sang kontraktor kay 500, kag sang taga DPWH nga. Ay, naanod to sa baha. Ay, ang flood control projects na naanod to sa baha. Ay, Maria Ihunis, di garapon di Santisimao. Te, sa inyo nga paglanto, daw mo amo, ginang istorya mo. Naging pa-drawing ang mga bata sa mga kinds of animals. Tapos ang isa ang drawing niya, Carabao. Tigil pa man ko, yun dobrang ko maning papel mo ni, way man di Carabao de. Siningit kay nagipangao na dahilamon gina, galing kami na dahilamon mo, tiniglakat na to sang Carabao eh. May mga projects, mga ka-K5, ang aton sini nga gobyerno, labi na dito gito sa Bulacan, nga perte gitong sa Bulacan, nga grabe gito nga. Si Engineer Alcantara gitong, ang grabe kag si Engineer Hernandez mo, si Bryce Hernandez blato. Ang iyang assistant sa provincial engineer, regional engineer. Ka-K5 nga, ang mga projects dito, mga ka-K5 yan. May ara pagani ya kay 500 nga ang project niya, kundi humana tapos na. Ginpabudgetan pagiliwat, ginpahimuan pagiliwat budget duga. Double ya mong double. Doble ya mga ka-K5 ang iya nga kwan. Ang iya nga fund. So double funded sa mga ka-K5 mo ni ka mo kitas naman. Tapos may ara man nga project mga ka-K5 nga wala sa may ginhimo nga project. Pero naubos ng kwarta. Kag may ara pa nga certificate of acceptance ang taga DPWH. Botsilingon nga na-accept na nila nga ara na. Ara ng project tapos na kuno. Igo pangitaon sos. Daw pariyo mas ang Carabao nga wala na papel na lang ang kitaon to kaya ang Carabao naglakat na. Ikaron, amo na guro rason na pamangkuton niya tindi na tong flood control projects mo nga way madikitaa. Diba sa isabat nila tiginanot to sang baha. Ay, kanamiton nga klase, oo. Mga ka-K5. Dadagid lang ha. Basa tanay mga mensahe nagikan sa ato sa mga followers. Sa kay Benji, sa kay Bengs PSG, mayong gabi man, no? Salamat sa pagpag-upod diri sa ato sa nga pagpangalagad. Sa kay Takuyan JR, nga pigado na ang views ni Kapulot. Tiway magkamunakon maginahambal nga damuon yung gid. Tikon gusto mo dito ka sa iba niyo ay magami. Ano ginabi ka dako sinaman? Kabalo ka, depende na sa kuan mong, depende na. Pakuan mong paano gani? Balo ka ang metas mong K5 Andre, no?
Paabot-abot man kung abuton siya nga ihatagan niya kati. Galabot ka man tag 1,000 eh. Pero kung daw ay sagana si imo-timo niya ka daw tag 60, 60. Galing ang survey de Serbla, no? Mr. Takuyan. Ang survey, wala man na ginabutang sa Facebook. Ang survey ara sa radyo, sa palibot, sa mga barangay-barangay bla. Ilaban-laban natin. Nami magani artist ara ka man da, kag concern ka man sa aton nga no? Sa aton nga mga views, no? Sakay Angging Palmada mayong gabi man, sakay John Casquete Macoro. Sakto gi John Caps. Daw kanami na sila inang panitan kag bitayon ng mga taga DPWH nga kawatan nga ka mga representatives sa kay Roberto Frondosada mayong gabi man, no? Kay LJ's Lego. Mayong gabi sir, monitor naman kami di sa Barangay Bagungbong, Lambunaw sa may sitio Nalfa. Kay Ana Habibti Hinitapal, mga maisog tao sa syudad sa Iloilo. Sila malang tumisog. No. Kinanglan mo man mangisog ko ilabi na gid kon ang nakataya dra kay 500. Ang sulok-sulok defense mo mong. So, hindi ba? Kung nakataya na karon sa imo, sili ka nakataya na karon ang inang sulok-sulok sang pamilya mo, sulok-sulok mo. Kag sulok-sulok sa pamilya mo. Ano kay di ka mangisog? Kung hindi ka mangisog, tigutumon kay. Kaya mo to gani nga nag-away sila, kinawayan nila to kwarta. Ang ginawayan nila to sinintimos. Mga ka-K5. Dahil niya sa ginaawayan ni Soto, kag ni Marculita, nga ginawayan nila to ya K5 Andrea, bimo ko na no? Bilyon to yan awayan nila yan. Sa kay Clinton Iego, pa-shoutout po, idol. Mayong gabi sa kay Warren Victoriano. Mayong gabi. Sila nga mga sungak-sungak sang pasahero. Ay kuan man ano muna kay mo gani tagsa-tagsa sa ilaga pangabuhi mo. Ang ilaga ginapangita to kwarta man ta sa isa ka gila. Daling way sila maisindihanay. Dapat insindihanay lang sila pagambal nga niya ari na masakon di kwaon mo pa. Gaan mo sang right ang pasahero kung di siya masakay hindi bla. Gambal sa pasahero niya hindi ko yung magsakay da simo diri ko yung masakayo. Ano pang baisan nyo abi ano pang awayan nyo hindi bla. Sa kay Tristan Wyatt V. Gulay, mayang gabi, sila nga kay 5 John. Nami masang logo mo, no? Logo sa mga tarantado ng mga tao. Imuta nga logo. Logo sa mga bulayog itong mga tao. Sa kay May Panizales, niya sige, patsanay ka muda, sila nga to. Happy birthday ganin sa kay Mary Jane Damit. Nagapamati man diri sa ato sila nga pagpangalagad sa kay Philip Louis King. Mayong gabi man kaginatamyaw ko no si Ma'am Luna Mundido, si Vic Balayo, si Ann Mariquet, si Bernadette de la Cruz, si Joy Franco, si Fred Pasgala Jocampo, si Benji Astoria, si Roy Mark Tanyesa, si Rose Garvilles Tanyesa, kay Mary Jane Damit, si Roslyn de la Cruz, si Bilaong Ana Marie, kag si Mirnalin Espanyo Cofreros, sa kay Jojo Mar, kay Arnold Maluto, kay Helen Morales, Mary Joy Leonor Lata, si Anthony Vilches, si Andico Cordoba, James Andico Cordoba, Robert Ligaspe, kay Roberto Frondoza, Lani Amihan, Aileen Tovillara, Grace Hiroso, Amistoso, kag sa kay Marcelo Haudyan, kag sa kay Chuna Zapanta Barco. Okay? May gabi Anong sila mga member ni sila sang inang K5 News FM Iloilo fans club no international
Sigurado ka pamati ni sila ha? O sige. Dapat pamati gid kay member ka mo sang fans club tapos kinalawag ka mo di tapos way ka mo pamati. Dila shout out ka mo. Di way magkamo di naga-online dapat naka-online ka mo di. Ari di ka na shout out mga ngalan nyo din ka mo. Oh. Member makamo blang nga why di nyo mga ngalan di way ka mo ga-kuan di. Abi pag kuan ka mo kita ka mo nga nagakuan ka mo naga-comment sa comment section para makita ko nga ara gimang ka mo. Okay? Sa kay Renante Ordihan, mayong gabi man kay sa kay Clef Acosta de Second. Ariya wani kwan wani untat-untat pa mati, no? Ilabi na gid sa kay kwanda sa kay Mami inang Immaculate Conception. Acosta gapamati ni sila. Hello, good evening. Wala ko di subong sa balay pero namati ko gihapon sa FB Live. Kaupod mga friends ko sa may outside. Great lang si Mr. Nestor Saing Paran Jr. Kag sa kay Mark Victor J. Hapitana. Kag si mami ko sa balay gapamati gid siya adlaw-adlaw. Ati mayo, no? Sa kay Rosim Pasda mayong gabi, Stanley Valiente, Dindin de los Santos, Dedsky Gagnaw Tobisa. Sa kay Laila Sofia Altelio Hirotse, kay Christian Gardose, kay Verna Salvilla, kay Ria Capanas, na iniya gapamati ni sila tanang galantaw ni sila subong, no? Mga miyembro ni sila sang June Kapulot Fans Club International. Sa kay Arman Bakugu ay may gabi da. Kay Philip Louis King may gabi. Kay Jelionel Glory may gabi kay 5 John watching from Barangay Agkukok Tapas Kapis. Salamat kid kay 5. Okay? Sino pang ay sa kay Florenda Cadavero, good evening man. Kag sa kay Rex Gallego nya mayong gabi ka kay 5 man sa kay Sir Enrico Tupa Surita nung Enrico man Enrico Enrico lang na sa Enrico. Okay, sa kay Aisha Ahmad good evening man. Kag sa kay Maricel Valoro Casiple, good evening. Kag sa tanan-tanan sa kay Edmar Ilikin na kay sa tanan nga mga nagapamati dira sa may inang K5 News FM Pasig City, sa may K5 News FM inang Sara, K5 News FM Kalino, kag sa K5 News FM inang Miagaw dira sa Liganes, no? Kag sa Dumangas. Salamat kag may gabi sa inyo tanan-tanan. Sa mga nagapamonitor diri sa ato sila nga pagpangalaga diri sa K5 Night Watch. Okay? O sa ibang dira nga mga wala pa nakapadala sa mga mensahe nila kag sa mga gusto nga magpa shout out. Kuha na ka mga daan ha? Bawari. Damo kalida mo. Siling ni Ria Capanas niya dali na lang December. Wala gitada sinong ginapangitay ng pangayuan niya ni. Ayos okay miyara ikaw na gid na. Sa kay Anhilo di man to berde gali na may gabi man sa kay Ralph Dasaluntaw. Siling niya yudi patula na nila. Kay Duterte man nagyapon diretso ila investigasyon pare divert na nila sa kay Digong kaluluoy lang yang malam. Di balo ka budlay abi puhag-puhagon niya malam. Mintras nga buhi ng malam din ni madula da kay hindi guro na magpapanaog ang iya nga kwana. Kay hindi guro na manaog ang iya sining trust rating sa. Mintras buhi ng malam mga ka-K5. Di amo na guro ginatuduhan nila nga pa kwan nga pa guba para nga maguba ang trust rating sa nga mga Duterte bla. Kamante politika man lang ni gapon. But anyway, ang problema sinidire kay ang mga kawatan nga mga matutuon mga ka-K5 ang iban sinidire makwan pa basi mas fair pa sila bala. Ang mga kawatan nga tutuod sa kabansang gobyerno mas fair pa ni
Kag targeton lang nga targeton, bangol siya nga tawag naton nga politika. Gubanay sa pamolitika, gubanay sa nga sang popularity, gubanay sa politika. Kaya K5 ti ang mga tutuod nga mga kawatan, laban-laban mo pabayaan na dire. Mayara gani nga nagwa subong nga nga inang survey sa inang orta survey bla mga K5 in between Vice President Sara Duterte kag inang Speaker Martin Romualdez. Nagsaka kuno ang trust ratings ni ni Speaker Martin Romualdez ikumparar sa kay Vice President Sara Duterte sa Orca survey na mga ka-K5. Sos, may atuto nga nag-post sila nga abil niya ritistingan tao diretay butang abiyo. Butang gin-post sa may sa may social media. Kag ginpagwa kung sinong mataas ang rating. Kaya subong siging bakbakana yo. Kung sino silang mga mga ka-K5 siling ni Rat Dasal untal niya kalain sang buses ka teacher pare daw parot nga agi. Sabi ko gananay ko daw pikoy nga wala kagi ihi. Kaya Alberto de la Cruz na may gabi idol John Capsa. Shoutout lang sa kay New Kiss sang Gimaras. Parot ko nga agi. Sabi ko ay pala mo nagid nga ang babae subong teacher kado na pao sa balat no pada medyo pigadong tingog yan. Alright class. Our lesson for today is about English. Alright. Juan, what is English? Ma'am, English is our lesson for today. Yung na yung tingog nga daw parot kuno nga agi. Sabi ko anay daw pikoy nga wala kaihi ang sakay Fred Pasgala jo Campo da mayong gabi, sakay Balanza Kalanoy RJ, good evening. Sakay AJ Lacorte, good evening John Caps, ari lang ko di sa Bulilaw. Amo na iya. Sakay Balanza Kalanoy RJ da mayong gabi sa mga K5 mobile taxi patrollers. Kay iya sa Zilbonda, good evening man. Kay Zaimon Leonor, mayong gabi sir, pa-shoutout sa kay Isay nga ara sa amon balay. Salamat. Okay. Kay Tonton JC Balyos, inang shoutout idol sa may San Pedro Haro. Okay? Sa kay Luna Mondido, mayong gabi man, watching from Hong Kong. Good evening, thank you. Sa kay Bingbing Vivian Pagtulunan. Hello Sir John, a blessed Sunday evening. K5 Pasi supporter. Salamat, Gid. Okay. Hangkag sakay Balanza Kalanoy Argel niya pa-shoutout Sir John ga serbisyo publiko sa mga sumalakay samtang pamati sir sa tanan-tanan nga programa sang K5. Amo na iya. Okay. So, salamat, Kid. And mayong gabi man, no? Sa tanan-tanan nga mga miyembro sang K5 News FM Fans Club Iloilo and International Chapter 2 Incorporated, sa kay Normie Dolor Bartolo, Roberto Frondoza, Robert Ligaspe, Di Juan Reneta, sa kay Norma Gonzaga Siles, Nini Carmel, sa kay Jocelyn Francisco Chavez, kay Chuna Zapanta Barco, Bonnie Calad, sa kay Gina Lihay, sa kay Aileen Tubilyara. Okay? Dapat ka pamati, gid ha? Basta mga miyembro sang fans club ha? Sa kay Mark Paul Aguilar Timelo, good evening man. Kay
Nerio Batadlan Bahala Jr. Sa niya may gabi idol Bahala family sa Banati, nag-duty sa Security Mission Hospital. Okay. Sa kay Shen Reyna Taghap Okanya, good evening man. Sir John, watching from Saudi Arabia. Kay Isilin Yugan, shout out man. Okay. Sa kay Bonnie Calad, no? Shout out man. Okay? Ayos, wala, sige. Sa ato sila nga pagpangalagad mga ka-K5, dugang na sa ilo kita sa iban pa nga mga balita kag informasyon. Dili sa ato sila nga pagpangalagad. Pero antes sina, balikay kita dugay-dugay anay sa iban pa nga mga issues kag informasyon diri sa ato sila nga pagpangalagad. Ang mga balita ganyan na batan ng builogman nga ginadulong na sa inyo sa Kalwan sang Klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Tig-ululan subong may mga mga sotrang kaso, hilanat, ubo, sipon, mga ka-K5, no? Para nga madula ini, sang nagligad to, kundi dumduman nyo na paos ko. Perting paos akon to, di ginaubo ako gusto mo. So, paos! Simple lang. Duwa ka di tribayo, kag isa ka inang mighty sea. Nang agyan niya, piho na yun Nga ka-K5, no? Mayo ini abi sa ginatawag siya nga antiviral kag antibacterial specialist. Sa malipot nga sugilanon nang panawag ni siya amo ni siya ginatawag naton nga natural nga klase sang antibiotic. Ang Klinika D3 Bio. Ang unod niya sinis, ang Klinika D3 Bio is virgin coconut oil kag vitamin D3 mga ka-K5. Ang mga 200 IU kon international unit. Ang isa ka soft gel, ang unod niya sini is 1,000 mg nga virgin coconut oil. Kag may-ari pa ni siya mga ka-K5 nga inang 200 international units sang vitamin D3. So muna duha ka klase. That's why gin-combine ini nga klase sang ingrediente nga nagabulig para mga ka-K5 sa pagpatay sang mga bakterya kag sang mga virus nga nagasulod sa aton nga lawas. Labi na gid ang mga virus katulad sang dengue, ba mo gining champat ya. Mga ang COVID-19 blas ang una to. Mga ka-K5 ang ginahimo sang iban sang una inom sila sang virgin coconut oil lang. Karon amo ni siya kun nga nadiskubrihan base sa mga pagtuon sa mga eksperto kag mga mamalidha naton mga eksperto naton mga ka-K5 no. Nga mga inang mga botanist sa ila sila nga pagtuon nakita diri nga extra virgin coconut oil mas pinaka the best nga nagabulig ini mga ka-K5 para sa patay sang mga bakterya kag sa mga virus sa sulod sa ngaton sini nga lawas. T plus pagin nga gindugangan ini sang vitamin D3. Amo ning rason kun nga nangin mas epektibo siya, no? Nga kaya ang vitamin D3 isa ini ka superfood supplement nga ginhimo sa cold pressed extra virgin coconut oil. Kag vitamin D3 mga ka-K5 nga pareho may maayo nga natural antimicrobial properties. Ilabi na gid ina siya sa mga viruses kag ilabi na gid sa virus, ilabi ng dengue virus. Nga mga ka-K5. Pamiari ini siya nga medium chain triglycerides o kunatawag naton nga MCT. Nga amo ni siyang halin sa cold pressed extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio. Ginahimo ini sang aton nga lawas into monoglycerides. Kag amo na ni sa ginatawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin nga hali sa D3 Bio nga gina-consider nga isa mga ka-K5 nga pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton sini nga palibot. Ginapanami sang D3 Bio pinaagi sa MCT amo ni hambal ko sa inyo nga medium chain triglycerides. Ang absorption mga ka-K5 sang pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Ang vitamin K amo na sang ginatawag naton nga fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobra nga bleeding o pagdugo kung ikaw ang ginadinggi na. No? Kag ginapanami pagid sang D3 Bio ang absorption sang mineral nga calcium nga amo naman siya ang halin sa sa vitamin D3, no? Nga nagabulig ina siya sa proseso nga platelet aggregation. Kag nagabulig ini agud nga malikaw ang lawas naton sa bleeding kung ikaw na ang naimpiktar sang dengue. Kita niyo mga kabataan nga mga naigo sang dengue nga naga-bleeding.
Nagaguluwa ang mga dugo sa ilong, sa talinga, sa mata. Inatungod mga ka-K5 nga ginaguba sang dengue virus ang ato sini nga mga platelets nga sa diin amo nang rason nga nagasungaw ang dugo ka nagaguluwa sa aton sini nga mga inang ugat. That's why nga nagaguluwa ini kag nagakapatay ang dugo kag nagagwa sa ato sini nga mata, sa ilong, sa talinga, sa baba sang mga kabataan nga giniigo sang dengue. So proteksyonan ginina siya dayon sang sining inang calcium kag sang fat soluble vitamin agod nga ma-preserve kag ang mga kuan balang mga platelet naton nga ginaagyan sang nga ginakagat kag ginabuguba ginawasak sang virus nga ka-K5 ginakipot ini sang kuan no sang ining fat soluble vitamin kag sang mineral nga calcium para nga ang ato sining lawas malikaw sa bleeding mga ka-K5. Ano pang ginahulat ninyo baso sa kung gusto nyo nga mag-ayo mag-inom kita sang D3 Bio, the superfood supplement para nga layo kita sa dengue mga ka-K5. Ang klinika D3 Bio kag ang ining mga ka-K5 ang mabakal ninyo ini sa tanan nga mga butika malapit sa inyong lugar nationwide kag pwede man kamo makabakal sini sa tanan nga mga klinika de alternatibo medisina and wellness center ni Doc Ramil. Oy, diri sa aton sa Iloilo mayari distupad sang Robinsons Haroho. Kilid lang bala sang Centro Bert sa International College mayara kita dira mga ka-K5 nga center nga pwede gani kamo dira makapa-check up nga libre. Dito sa Pasay City mayara sa May Salvacion Street corner A Panis, Barangay Poblacion Ilawod, Pasay City. Dito sa Cosmart sa Banwas ang Kalinog mayara man dira libre madaang check up. Kag dito sa may Banwas ang Miagaw pwede kamo kabakal dira sa may Orbi Street Barangay Baybay Norte sa Banwas ang Miagaw mga ka-K5. Gusto nyo magabayo magklinika D3 Bio. Aton nga oras 39 minutos nakaligad sa alas 8. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama. Sa kapagtilaw sa gihapon mangibabaw anuman ang kabudlay importante nagaulog tanay may iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw at yung lang na panundungon may Ginoo sa gihapon pagida ng mga luha ibatan ng problema magkamon kag magluhog sa bagong paglaom wala sang daya ay bisan anuman kabudlay wala sang daya ay bisan anuman kadugay 2016, sa Olimpiyado ako ni Dr. Milby. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil para actually sa mga pagpilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasis ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkatira sa tao na nagsalit sa ako. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy na. Magpagaya sa akin. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay atong gid nga masarangan ang tanan nga kasubo bayuhan ta sa kalipay
Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa naaman ni Iyon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manunay Mali. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Mayfield. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media center. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaglan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Miluy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman palangga, serbisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nagkontak ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado,
may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati akong through the leadership of Dr. Milhoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and that instrument yung gamit niya is our boss, Dr. Milhoy. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Milhoy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaan, anuman kadugay, wala sang bayaan, anuman kabudlay. Ukot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no? Sang News FM. K5. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Oras naton karon nakalabot kita sa 49 minutos na kaligad sa alas 8. Hasta lang tagali alas 9 mga ka-K5 ano. Okay, sa mga nagkalabili naton nga maginutlo diri sa ato sa nga pagpangalagad mga ka-K5. Ay ginatamya naton gali na si Bibing sang siya good evening K5 John. Great happy birthday sa kay CJ Gabriel Bailingo. Reyes September 15 buwas nga adlaw no. September 15 ang tagali buwas kay 5 Andre. Ano naman eh. Kay 5 oh. Kuha naman ta, birthday naman Manuel gali buwas, si kadasig man oh. Pariya Yunis tigara po ni Santissima oh. Ano ni Irme lang birthday Manuel bas. Dasig lang katama no. Ano maubos to, ara naman. Dasig. Anyway, sa ato sila nga pagpangalagad mga K5 inang perte nga kuan no. Inang katapos sa mga nabili nga maginutlo diri sa ato sila nga pagpangalaga no pa sa mga kauturan ta nga tapos na panyapon bla yaman man nagras 9 naman iban na tapos na panyapon pero iban niya kakape pa kay 500 no sa mga gusto magkape-kape dira yari mga K5 ang kape nga perti ka kampiyon ang Klinika DTX Coffee Mix mga K5 Klinika DTX Coffee Mix inang amo ni siya ang ginatawag nila nga healthy coffee nga ang healthy coffee bagon mga ka-K5 nga ang Klinika DTX Coffee Mix may ari ni siya nga healthy nga ingrediente. Number 1 is the ampalaya extract powder, may ara pagit siya nga chia seeds extract powder kag may the sugarcane extract powder. Ang chia seeds extract powder mga ka-K5 ang iya sining function sa lawas naton kung mag-inom kita sini. Ang function niya sini is number 1 nagapanami sa ato sining digestion no. But silingon dasig magpatunaw sa aton sining ginakaon man. Amo ni siya nga patunaw sa ato sining kinaon. Kag wala labot sina nagabulig ining pampaniwang sa aton kay was nga makakaon kita sang chia seeds nang dugay kita gutumon no. Dugay kita gutumon. And kag isa pagid sang makabulig sini amo ang constipation no. Nagabulig siya sa pagpahumok sang aton sini mga ka-K5 nga inang pagwa sang igko sa atong lawas no kontra constipation. Amo ni siya ang function sang chia seeds extract powder. Ang ampalaya extract powder naman mga ka-K5
mo naman ni siya nagabulig para nga hindi kita pag-iguon sang diabetes. Bangod kay ang ampalaya extract powder, mga ka-K5, may-ari ini siya nga charantin nga nagabulig sa pagpanami isang pag-function sang aton nga pancreas. Kag ang pancreas naman naton, amo naman ini ang naga-produce sang inang natural nga insulin para nga mag-control sa aton sining nga blood sugar level. Ato nami function sa ampalaya extract powder, no? Ang pinakakatapusan diri amo ni siyang desugared sugarcane extract powder, which is kilala ini siya nga may ara nga linibo-libo mga ka-K5 nga antioxidant power mga ka-K5 sang ginatawag naton nga antioxidant, ginatawag sa nga bastante sa antioxidant nga sa diin naga-detox ang ato sining lawas. Wala labot sina nagakakas ang mga free radical sa aton nga lawas agod nga i-detoxify kita, no, ang mga toxin sa lawas na ginapagwa niya mga ka-K5. Amo nang rason nga ginatawag siya nga healthy coffee. Ako way ko mahilig sa kape. Hindi ko yung mahilig sa kape mga ka-K5. Humanin sa una kay once nga mag-kafe ko palpitate ko sina. Pero kung once nga DTX coffee mix ang kafe, kafe man ko sina kay mga tungod kay healthy coffee sa iya, no. So wala ko yagakwan, wala ako palpitate. Once nga DTX coffee mix lang gid ang akon nga makape. Wala labo, wala magluwas sinaway na ko ga kape. Kalabanan sina iya gambal sila kada magkadto ko sa kapihan, tingala sila nga ang gina-order kong unod sa akon nga kapihan iya nga sa akon nga tasa, sa akon nga mug. Hindi ya kape kundi puro gatas. Ang iba niya inom sang hot coffee, ang akon nga hot milk. Lami dagit kung mga halin abis sa mga dalaga. Ay, sa dalaga ay kalain. Halin sa mga dalaga nga gatas ay kalain. Hindi, joke lang So, di Klinika DTX Coffee Mix, kakape ka na, ga-detox ka pa. And mga ka-K5, no, kay Mantid, gamay naman na nabilin nga mga ginutlo naton diri sa ato sining nga pagpangalagad. Hindi ka mo magkalipatas ang aton sining pag sa mga kalalakinhan naman iya nga daw medyo permi kapoy, permi tapyo mga ka-K5, ari ang para sa pagbalik sang kusog kag sang puwersa. Agod nga mapalipay naton si Mrs. Mga ka-K5 bisan kapoy sa trabaho, ara gyapon ang buhi sang dugo. Gamit kita sang Extend Food Supplement for Men. 500 milligrams, may-ari ini siya nga inang maca kag clavohuasca. Ang maca mga ka-K5, tawag ini siya, no, dito ni sa makita sa may area sang South America. Labi nigid sa may Peru. Panawag nila sa dito is Peruvian ginseng, no? Maca or ginatawag nila nga ang sa ila ito sa mga villagers. Panawag nila sini kay 500 mo po na, no? Lipidium myini. Grabe nga niya, no? Lipidium myini or maca or sa international name is Peruvian ginseng. Ang iya sini ka-K5 nga function sa lawas naton, nagahatag ni sa sang extra energy sa aton nga lawas. Silingon buhi ang dugo mo. Hindi ka na kasiling nga para sa kay misis mong kundi kung mga sportsman kabla. Kasi mahilig ka sa mga sports, mahilig ka sa maghampang basketball, jogging, walking, o kung ano pa nga klase sang mga inang pabalhas. Gamitan yun kay nagadugang puwersa sa lawas naton, nagatag sang extra energy sa lawas naton. Ang stamina naton mga ka-K5 nagalawig, no? Nagalawig. So mo na siya ang function sang maca o Peruvian ginseng. And then may pare siya nga clavohuasca. Ining clavohuasca naman niya mga ka-K5. Ang iya sini nga ginahimo kag function sa lawas naton is nagapanami sang function sang ato sini nga dugo, nagalabnaw ang dugo ta. Nami ang function niya ato nga dugo. So once gani nga nami ang labnaw kag labnaw dugo ta nga ato sini nga dugo nang nami ang iya sini nga function. Sigurado once nga mag-function sa hasta sa mga gamay-gamay nga mga ugat-ugat naton gaagi ang dugo. Mga ka-K5 o chilingon nagabalik na ang puwersa mga ka-K5 ni Mr.
Basta nami ko ng function sang dugo, ko wala kita layo sa high blood, layo sa cardiac arrest, no, layo sa atake sa korason. Tungod kay nami ang function sang dugo. And then nga basta nga nami function sang dugo, nagabalik man sa hubin ang function ni Mister. Ila pinigid sang imo sini nga ginahumuong-muungan da. O silingon ang performance ni Mister nagabalik sa hubin. Amo na sang kanamiton sang Extend Food Supplement for Men. Tingin nyo, tilawin nyo, bakla nyo sa tanan nga mga butika, sa tanan nga mga klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Ayos, wala, sige. Mga ka-K5, wala nga lang na tiyempo ta. Kinatamyaw si Lulok. Nyawa ito balita sa baybas sa may kalumpang, sir. Bauti pasinsyagid. Ang mga reporters ta subong abi naga-seminar. Tiway isang may nakakadto nga reporters ta subong. Anyway, sige lang mabalitaan man kamo nagyapon sa buwas. Sa good evening Sir John, may klase ayhan buwas kay nakapost sa Facebook page sang Philippines PH News Live nga wala klase buwas daw dito na sa Manila blamong, no? Daw dito na bla sa Manila nga wala klase kuno boss kay grabing rally boss daw dumdamo mamarchas nga dalan kuno boss. K5 mga ka K5 diri sa aton daw ay man dia deklarasyon si Mayor Isacho. May deklarasyon si Mayor Isacho ti base pero dito niya sa Manila blamong may mga porsyon dito sa Manila may report nga daging kanselar ang klase bangod sang siling malapnagon nga rally, malapnagon nga pagmarcha sa mga pumuluyo dito sa Manila bangod sang dihamak nga puwerte ka maanomaliya ning hindi lang ning involved di milyon kundi trilyon nga mga ka-K5 mo ang involved sang kwarta nga gasto sang mga kawatan ang mga ara sa gobyerno nasyonal kag sang taga DPWH kag sang mga kontraktor nga mga sindikato mga ka-K5. Anyway, kita chimpo diri sa ato sini nga pagpangalaga daw kita buwas sa gabi sa alas 7:30 hasta alas 9:30 sa kada gabi diri sa ato sini nga pagpangalaga. Sa ngalan sa bilog nga puwersa sang K5 News FM Iloilo. Sa kinahanglan ako niya ka K5 June aluhado kapulot para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo K5 News FM. Kampyon sa balita, kampyon sa drama.